Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpanabati region-wide, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras, 6 ka minutos. Karon nga adlaw Huwebes, pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 25. Nagapabiling gyapon sa bulan sang Agosto. Isa na lang kasimana Bermans na naman. Matika-tika na si Jose Marichan sa Bermans bulan sang September. San ulang no? Dogi na hunos lang ang numero sa kalendaryo. Huwebes na manaton sining ang pagpangalagad sa kinandan liwat na manaton nga mangin kabuynog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabarhag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kadurunggan oras sa kagabihon, ang aton sining Patrol 1 Bravado Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahay sa aton probinsya Tacloban sa Bacolod. Sa liwat naton nga paghimulso kapag bantay, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. The return of the comeback, ang pagbabalik ni Aksyon Zel Minardo. Back to back sa itong piloto Aksyon Ninyo Bogina. Update naman sa mga balita national, international. Breaking news, just in report, flash report. Nagabantay sa news center. Builog nato na puwersa ni Aksyon ang Dipensor Lisay. Mag-update kita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa itong IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kinanda ng inyo sinalagad, news ringan ko naman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa nabilin isa ka oras. 6 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palaton tunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Sa mga nakataya sa STL, i-recap na naman karon ang 3 ka draw. Sa wala nakabati sa first, second, kag third draw. Tingbon ta na karon na waga. I-recap na lang 3 ka draw sa STL. Sa mga nakataya sa loto, 2 ka draw. 642 kag 649.
Lawagon tamanina, dugay. Sa aton nga mga nagalantaw sa Facebook Live via streaming, ang inyong greetings, hindi lang gid pag damo-damoa. Tagjutay lang para ang tanan mabasahan ta. Pero ayoko lang sa inyo permi, sa mga Facebook lovers naton, sa nagalantaw sa aton, palihog lang please naman. I-like nyo gid ha. Pag importante i-share nyo para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gihapon hindi mapaktan ang Bacolod City nagatupa kung kaisa ang ulan. Tulotaliti may best mo isang nga madamol. Kung kaisa may pagbaha-baha man Pero dali naman na mag-sudside kay hindi man tayo yun ang ulan mo. Basta ang ulan, hindi lang gid siya siling abing sige-sige. Hindi maglabot isa ka oras. Dasig na dula ang aton sining tubi sa dalan. Pero kung magsigigit labot sa oras sobra, sigurado baha aman ang porsyon sa Bacolod. Hindi mo ginaya may bitar. Ako mo yung lugar sa Bacolod nga nanubuan. Plus kati kung kaisa hindi malikawan. May mga nagasupon pa nga mga tigo sa imbornal ba. Although ginasunod mo na sa aton nga City Engineer's Office ang pagsulusog sa mga imbornal kag kanal. Pero ito isa may mga salawayo nga tao nga nagapakahapos lang bisan di lang ihaboy ang basura kag plastic. Binigid sa mga merkado bla. Wala lang sa mayo ha. Amo gyapon sa lawayon ng mga vendor sa kwan sa merkado ta. Higko ba nila nga tapos nila ariya, bayaan lang dayon. Di gani panghaboy ako sa di nga higad-higado. Kama na kung kisa nga kung mag-ulan, tabanon sang tubig, sangat na sa mga kabilya kay imburnal, masupon, ati. Nga ala ka na lang mo to, wala ka hubasaw. Gali mo kay pura lang supon ng buho kay imburnal tas ang plastik, kag basura. Ay, oo nga mga tao. Ang nagapaulan sa aton hangin habagat gyapon na. Dala sa ginatawag nga localized thunderstorm. Radlukan kung kaisa kay porti ang taguob. Ang pangilat gito delikado gito. Pag-grab gani ang kilat sa langit sus. Pag magsigabong limo ba piyo na may nigo naman to. Muna nga hindi tayo kung isa malikawan. Muna nga nga magparago o mapangilat. Panago mo dayon. Kaya kadelikado sa mong ang kilat. Ang kilat ko siya kasunod sa balay mo. Hindi mo na ko siya panago kas puno kahoy. Ito ginasunlo ka ginahamag ka man kakilat. Ito may buot ang kilat, no? Sige Halong-halong lang kita kung nagabiyahe ta kung gabi Kaya kung kaisa hindi mo may bitar baw. Pero danlog dalan ta kabudlay kung kisa hindi madali kobot prino mo. Wow, si Kuya Mark Efreno ara na siya ho. May gabi dira kay Kuya Mark Efren and family. O si Barangay Kapitan Jervy Admincula sa Barangay 2 Poblasyon La Carlota ho. Ara man siya. Hindi guro sa ako si Cap Jerby Admincula sa Barangay 2 Poblasyon La Carlota ay. Kaya pop-up nga lang hindi sa akong kuano bulang kristal. Sila ni Kuya Mark Efren. Abaw si Tita ko Susan Antipatia wara man. Musta ka data? Si Tita Susan Antipatia. Galantaw masagli sa Facebook Live taho via streaming. Nagabida kay Tita Susan Antipatia sa kabataan dira kag sa mga pamilya dira sa Barangay Baliwagan, San Enrique, sa pamilya Castillo kag pamilya Magbanwa dira sa Baliwagan, San Enrique.
Damo-damo na sila kapamati mo sa itong gabi mo. Pagkilat piho na brown out naman. Siling ni Raji Tamaran Haro. Tuod na. Isa mangilat black kag maglagabong. Adugay-dugay kibot ka lang patay suga mo. Iya brown out. Adugay check mo ahay. Naigo kakilat at transformer. Gusto ginang observation ni Raji Tamaran Haro. Kanya pagkilat siya, sigurado kung brown out na yun. Ina ko may nigo ang kilat, sabi kong transformer. Kasi igoon sa kilat ko sang kahoy, babangge, ang sanga. Maloy-loy kag sa mga primary lines ng sineko. Ati sigurado. Brown out na yun niya. Matik na matik. Ay, puwerte. Si Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ang mapisan ng hepe sa Valladolid Police Station nga monitor man sa ato. Sa kapulisan nila sa Banwa sang Valladolid sa akong banwang natawhan. May gabi nila sa kapulisan sang Valladolid PNP led by Police Major Wilfredo Binuman Jr. Sa kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sa Valladolid para man sila. Kapaurok-urok man si Madam Gloria Dislati Sumbito sa Valladolid. Si Senior Fire Officer for Binji Di Paula, ang Fire Chief sang Substation Bureau of Fire Protection dira sa Barangay Pahanukoy. Baw nga monitor man sila ho. Kapaurok-urok man sila sa Action Night Patrol Program. Sige. Ay bang karon tagata na chimpo kag ligo ha. Wait lang kamo. Check ko rin ato sa nga patrol 1 ha. Ato sa nga Bravado Patrol. Kamusta ko na ang balik ka papagalagad ni Axon Zel. Agi sila nga paglibot-libot sa pila ka mga dalanom. Pagbulabantay kag pagtuloti ka tika. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Axon Zel Minardo. Line number 2 sa report, Sel. Good evening! Action, Eric, mayong gabi. Yes, how are you? Gatalan pa ko sang ako nga nakaon. Ano yung nakaon mo? Lago ako din sa fishbowlan niya. Ti... Kapitola yun. Damo. Kinakadamo, ginitawo. Subong? Oo, subong na gabi. Why ka na Facebook Live? Aray ka Facebook Live ko subong Action, Eric. Ara. Good. Yes, wala ka feedback ang ano. Why man? ang Why Okay, ka feedback? Ate, musta mo miga da? Yan gusto si miga mo. Kumusta da? Damo customer? Damo customer ng mga bikers subong nang Wow. pare sila. Kung alin guro bala sa actually Action, Eric kining mga nagabike dito punto ni sa may Alangilan, Granada. Gini sila mo. Correct. Oo, hagati. Diri kung hapon bala Action, Eric diri sa may kilid gid sang lagon. Oo. Do kung mga tag alas 4 parang alas 5 diri ni sila naiga plastarya ini yung mga food cart. Kaya hindi pa ginadara pwede maplastaran sa may South Road, di ba na sa may atubang git o kon sa kilid sang Capitol. Kay traffic pa na no kun ang nakasang traffic ko sunod-sunod pa ako medyo mabugat pa bala akong hapon. Oo. So diri sila damo-damo na dio karti may mga pipila man diri subong nga naga plastar nung daw lutong bahay gidya bala election, Eric sini nga Gani. mga baligya. Oo. Kagati subong nga gabi na makitaan ta diri madamo gid ang mga nagakalaon no nga mga kauturan naton Action, Eric no. So ang buhi-buhi man diri ang aton nga mga kauturan kay ti sa isa nila bala kagabi ang iba tag alas 5 naman na naghimos kunyara Oo. man niya tag alas 2 pa lang ubos lang ilang ang mga baligya especially ini ang mga do lutong pambahay gid Action, Eric no kay ti BPO company kasi medyo bulo baka doya ang pamalaklon diri. So far Action, Eric nga sulwang nga aton nga tiyempo ya diri sa may syudad sang Bacolod mayo nang kay may mga bituon ng aton nga kalangitan kag ginaganyan ba mo do na panas-panas ng galom nagpabaybay na no kaginas sa nga hapon kini. So ti biskan nga naguluulan man gid no pero ti mapaang gyapon ng aton nga temperatura ya Action, Eric. So ang lagon diya ni oras Action, Eric ginasarado na na di mo no daw 8 PM ginasarado na na di ang lagon ti kag kung kagahon gina abrihan na Manila para sini
jogging na diri no upon na magpulo pa sarang aton nga mga kauturan no. So mga gabi ang Amo ni nga gabi, action Oh, sir, wala giman sa nag-jogging, da mo ni oras, no? wala na. Oh. Kung abre paguro actionary so pwede gid sila gyapon maka-jogging o kon maka-walking sini pero ti amo niya oras sarado na no. Sarado na kay may mga gwardiya man na diri no nga asa na gid 8 PM no hindi na pwede masudlan sini so o diri sa may amo na digaling kung hapon balao kaya mga basura no mayara gid sa actionary nga mga food cart o kon hindi tala masigurado gid kung ang iya ka food cart din man o kung ang mga nagakalaon mismo ang nagabinakal ang nagahaboy sinadri kay tay makita ta subong may mga nagapinuti mga plastic cup mga plastic diri nga ginapambilin lang no so dapat kay tay ginapasugtan na di ang mga food cart nga magplastar ang mga nagabakal dapat mangin responsable sini sa paghaboy sang ila nga mga sini no mga sagbot Ang namay pa ni action sir kada food cart bla may kagulingon nga basurahan. Oo, sa Tapos sila man mismo nga nagabaligya na magbinuligan nila kung may nagalapta dira nga mga styrofoam na ka ila na lang nga tipunon kagwaon man kati basi mo pa na sa librang halinan nga pahalinon naman sila sa pamunugutan ligya ta tungod nga may mga basura nga nagakabilin tas dalan. Yes, correct yan, no? Kagati dira sa may nilaplastaran dito sa may sa atubang gid sang Capitol ba reactionary. Tinlo ginadaya paghanin nila, no? Kay ti maobserbaran ko ginadaya magkaagahon na. Ginambalan gina sila ang ilang ang mga sagbot dapat hipiron. Gid kag may isa-isa gina sila ka basurahan dira ang IPM galabay gid kada gabi action Eric ng mga 10 para mag-pick up dira sang ilang ang mga basura kay ginasiligan gina nila pagkatapos ari lang dinga nga nakita ko no kung hapon nga nagaplastar ng mga food cart amo ni ang nagabili naman o kun ang mga nagabakal sang ilang nga mga basura yan no? So dapat no may mga basurahan naman o kung may bag ka lang handa nga pwede ibutan sang basura mo hindi na pag iwigit-wigit pa kaya kalain tan-awon bala no nga dire katinlogin na di actionary mo ang palibot usang lagon pero subong te amo na sa obserbaran ta may mga pipila ka mga sagbot sa ban nga ganilapta trigin mismo ya sa may atubang sang Capitol Lagun ni actionary no dito sa may Capitol dito sa provincial capital ya wala sinlo dito yang aton nga makita. So far actionary ang lakat diri sa trapiko normal naman sa subong nga gabi no kagati amo ni oras gani sa nasambit ko na ang mga aktibo po sa mga food rider bala sini nga mga delivery rider ari pa sila kay asla ni sila kagakon man actionary no wala man punaw ang mga delivery riders sini so kasi sa makita ko daw taga alas 3 ari pa na diri sila nga nagabantay pa ako nagahulat pa kung sino mag-order ng customer kay ti sa aton gani pag-interview man dere no may ara iban limpyo nila 500 man kay ila pa ni ikaw galingon gid nga gasolina ang ila ba nga ginang tughong sa ila nga mga motor kay depende naman gid sila sa order ano kada ko sa order sini sa ilang mga customer actionary kag kung may tip no kung may tip ya mo na makagulo ginansya man sila kon madako-dako ang ila mapuli. Okay, subong sa kadamo o naman sila kasi ang customer daw hindi nagid bala actionary no daw hindi nagid amo na ka boom lain sang nagliligad no sa isa kadlaw daw maka 2,000 pa nin sila actionary subong no kaiwat nagid at 500 na lang asa no ang matlimpyo gini nila suno sa interview naton sang isa to kadlaw actionary dito sa may North Road Capitol kaya pala wayan gini nila actionary dito sa may South Road yun din South kung gabi diri sa South Road pagka hapon-hapon sa may North Road kung may init bala tagalas stress kay tibugnaw na dito kay dagkoy ang puno sang kahoy no kana dito na sila paamulya action Eric so party ang kapulisan nato no gasige man sini sila action Eric sang libot diri sa atom sa may syudad sa Bacolod agwada mag-checkar man sini sang mga areas mga dalanon kung kagati kagina biska na mas kusog sini ang pagulan may mga pipila lang mga ka-areas nga medyo nagbabaha pero napilahan ka minutos action Eric nag-subside man ang tubig. No kaga subong action Eric no wala siyang dalkuan pa nga insidente nagluntad diri sa aton sa syudad sa Bacolod kaya ti sa aton nga mga kauturan no samtang nagadalo mga gabihon dapat maghalong gid sa mga nagapapuli pa lang sa ilang puluyan. Action Eric observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon!
Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Dagang salamat kina Action Cell Minardo padayon pa ng kalibot sa pila ka bahin sa Metro Bacolod nagabulobantay sa mga bulobalita durante nga nagamat-amat mandalong ang aton sini kagabihon balikan talaga sa Action Cell sa latipo niya sini Action Balita sa balik niya sini nga pangalagan. May gabi Action Eric kagay Action Cell si Mr. Arthur Jeff Villasor. Pa-check attendance lang si Star kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manaluan. Pamilya ko dira bilog sa DSB, Barangay Pandanon. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Si Judy Florentino, ara man sa Shushan, China, si Judy Florentino. Si Lalaine Grace Ibarra, araman si Joe Silino, dapat check attendance man. Good morning, Lodi Action Eric. Happy Thursday morning here. Pag-greet pang to all my 2014 bridesmaid there in Iowa State. To Ann, May, Melinda, Mommy, Sonia, and to my Sisi, Mrs. Alvarez, and Nitz Mercado Herrera of Dangob, Bacolod City. Thanks, Gid Ludi, and regards to your sweet Waypuyam, Nona Magbanwa. God bless, Action Radio. More power with love from Minnesota, USA. Si Madam Star Mayo. Puerte Star Mayo ba? Puerte pasakay liya. Si Marilo Baronda, araman ha. Pa-check attendance lang siya. Sige. Si Maninoy, maegag si Maninay, Chari Salvacion sa La Carlota, hindi man mapaperdiho. Ay, kamusta dira si Mama Betilaw sa Binalbagan? Makamusta ka dira? Si Mama Betilaw sa Binalbagan, Manang Bekilaw, kumparing Nelbert Adlan, kay kumari ko Jan Silao, sa kay Janberg Jod, Philip Jod, Alkim Jod, kay kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, kay Nene Lao, ang mga pampos tara sa may shell sa Binarbagan, mga ganadiya, permi absent, permi islaya, muma na mga security guard kay empleyado, ng Biscom Binarbagan, binagid kay Miss Nora Bibildo kag Mr. Levy Frias. Migo ko Sunny Boy Arnaldo Paladaro bilog ka pamilya ka paurok-urok gid. Sunny Boy Arnaldo Paladar in action. Ay, puerte. Puerte ang iya sining paurok-urok pamati. Basta Mrs. Pablito Benedicto and family. Dira sa Barangay Minas Sipalay, ara man sila ga paurok-urok gid. Pamatik. Matik. Ari na siya. Ari na unang report naton live gikan sa First District as always. Area sang Toboso, Calatrava, Kasyudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Ari sa Action Nelson Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, mga gabi kaga sa aton sining mga ka-aksyon na mayong gabi medyo matulutaw-hay karon ang aton sini area. Oo. Matapos nga ti medyo nakapawayway nga aton sini nga mga kapulisan sa pag check nato kay na sa aton sini nga mga kontak sa Tubuso kag San Carlos ti medyo matulutaw-hay karon Eric, Action Eric, ang aton sini nga area except sa Buas medyo masako-sako ang LGU sang Calatrava kay may opening sang table tennis tournament diri sa Banwasang Calatrava nga kung sa diin host sa himuon nga unang table tennis
tournament nga giintrahan sang mga kaiping syudad kang Banwa. Ang balita naton kay na may delegasyon alin sa may Banwa sang Binalbagan. Ara man ang syudad sang Cadiz, of course, ang kaingo diri nga mga syudad kag Banwa, ang Tubuso kang Don Salvador Benedicto kag ang San Carlos City. May mga ara man representante halin sa Negros Oriental sang ginalauman nga maintra buwas sa opening salbo sa sulod sang 3 ka adlaw nga torneo diri sa may Banwa sang Calatrava kung ikaw mahilig sa table tennis action Eric. So medyo masulusad dyan ni boss kay ti ang aton sini nga mga estudyante naka-break kay Biyernes nga adlaw kalabanan na disinfection mo sa mga classroom kag wala sa nga klase. Di panahon gini nila buwas nga maglantaw dira sa evacuation center kung sa diin himuon venue sang pagapatigayon nga table tennis tournament nga gin-sponsor sang local government unit. Sa iban nga balita action Eric, naglabot na sa napulo ka mga barangay ang report naton kay na nga 7 lang ka mga barangay ang nag-intra sa community-based drug rehabilitation program sa Banwa sang Calatrava. Karon pulo na action Eric matapos nga nagadugang ang barangay Mahilom, San Isidro kag barangay Tigbon. Ang una nga balita nga 7 lamang ka mga barangay ini kag amuni ang 7 abi una. Ang bantayanon Buena Vista, Kalampisawan, Hilubang, Lagaan, Minapasok kag Lipaton. So kaina medyo pulo na sila kabilog kag nadugangan pagid sa mga partisipante kag naglabot na sa masobra 60 ka mga drug surrenderes ang ginpaidalom sa drug rehabilitation diri sa Banwa sang Calatrava. Magadugay ini action Eric sa sulod sang napulo ka adlaw. Okay. Suno sa kaya Police Major Lumiaen Lidawan daw maayo ni nga balita kay at least mabuinan-buinan ang ila sini nga mga listahan nga ra sa drugs watch list nga nagabot sa City Center City. So kung mabuinan ini action Eric, more or less magalabot na ini sa 500 kamanti 3 kabat sa himuon sa local government units nga paghimo sa nasambit nga program kag ang volume sang mga nagapartisipar daw madamo na. Okay. Kay manti sunod-sunod man ang dinakpanay mo sa mga sa mga drug personalities diri sa Banwa sang Calatrava. So muna guro daw medyo careful na sila nga ginapanguliagan sila sa aton sini kapulisan, gina house to house sila nga gina-encourage nga mag-intra sa CBDRP. Okay. Kay kung di sila mag-intra base kung i-operate sila sang police bla, muna ang problema nila. So siling ni Police Medyo Lumiaen Lidawan nga mintras may oportunidad nga mag-intra sa CBDRP, tingwain nyo nga maka-intra kay para nga madula inyo siningalan sa listahan. Kaga hindi na kamo matagan pa sang tsansa nga makabalik sa inyo bisyo sa paggamit sang droga. Yaring kabahin sa payag ni Police Major Lumiaen Lidawan sa interview sang Action Radio. Ang participants is nasa 58 and nasa 7 barangays ang involved dito sa CBDRP na to. Na kanyo enumerate sir yung mga barangay? Okay sir. Kailan matatapos yung sir? Yung CBDRP? So ang CBDRP is naka-schedule yan for 10 days. So nagsimula ngayon 22. So matatapos yan sa September 2. So matatapos to sir, ilang batch pa yung ang susunod na? So ang
hopefully, nasa 3 batch yung susunod hanggang matapos yung taon na ito. Gaano ka importante yung CBDRP, sir, sa ating lungsod, lalo na sa mga drug surrenderies? Napaka-importante po ang CBDRP kasi ito yung program ng government na para mabago yung mga PWOODs at saka yung mga pushers. Ito ay whole of the nation's approach para masolusyonan yung problema natin sa illegal na droga and nire-require na mag-undergo yung mga identified users and pushers na nasa list from 2016 to 2019. So ito yung way para matanggal yung name nila sa list kung nagbago sila in sa monitoring is hindi na sila gumagamit or hindi na sila nagbebenta ng droga. Yung Calatrava, sir, may pinakamataas na municipality in numbers ang yung numbers ng drug surrenderies. So pag natatapos tong taon na to, sa tingin mo ba bababa at malaking epekto nito sa ginagawa ng PNP natin sa kalinisan ng mga drug surrenderies? Opo sir, CBDRP kasi is ito rin yung isang requirement para sa barangay drug clearing. So kung lahat ng nasa list is nag-undergo ng CBDRP, so susunod yan yung application naman ng barangay drug clearing program. So pag matapos tong 3 batch na naka-schedule ngayong taon, so mga nasa 150, so yung sa atin yung pinakamataas kasi maraming nag-surrender, nasa 707. Then ang variance natin ngayon, ang nag-undergo lang kasi is nasa 141 na. So nasa 591 yung variance natin. Correction, 691. So pag matapos to, almost 100 yung maibabawas, 150 na nasa list. So hopefully by next year, pupunti na lang yung maiwan sa variance namin. So panawagan mo sa sa mga drug surrenderies na ayaw pa rin na magpasakop sa CBDRP? Ang panawagan ko po sa kanila, lalo yung mga nasa list na ngayon pero nagbaback out, i-grab nyo na po yung opportunity na to para matanggal yung pangalan nyo kasi yun lang yung requirement para matanggal yung names nyo sa list kasi ito yung namomonitor din ng national para okay na yung natin matanggal yung kanilang names sa list. So, mo to action ni Reka, ang kabahin sa payag ni Police Medyo Lumya Inlidawan sa aton sining interview action ni Reka may angot sa ginapatigayon community-based drug rehabilitation program nga ginapatigayon diri sa may barangay Bantayanon action ni Reka. Sige. Hopefully mag-gadutay na ang numero sa mga nag-surrender sang droga diri sa may Banwasang Calatrava. Report gikan diri sa Banwasang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Nelson Patenyo, reporting live gikan sa First District, area sang Tubuso, San Carlos kag area sa Banwasang Calatrava. Ari man ang baro sa report ni Aksyon Roger Gutig gikan sa 2nd District naman niya. Kadisis Kalante kag Sagay. Ari sala number 3 si Aksyon Roger Gutig. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo.
Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon, Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga kaaksyon sa mga balita gikan dire Action Eric sa may norte nga bahin sa probinsya, labi na gid sa segundo distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Matulot ang buhay ang amon dire nga Philippine Area of Responsibility ang aton dire Action Eric nga Area of Responsibility ay nano sa daw naulanan man ta siniba. Matulot away man Action Eric ang mga blatter entry pero may ari lang gid kita update lang Action Eric kay nagsaka ding amon subong COVID-19 no nag-trace na ang kaso sang COVID-19 kag parayon nga encourage nag-encourage ang amon diri nga State Health Officer si Dr. Maria Victoria Ibanez kag subong man of course ang Mayor Salvador Bading Escalante nga magpabakuna na ang wala pa mabakunahan kag magpa-booster shot ang mga natapos na 3 months nga na bakurahan kay man kahapon Action Eric by 5 naman nga panibag-o nga kaso kag suma total may ara na nga 13 ka mga kaso sang COVID-19 diri sa may syudad sa Cali although daw wala na gid man subungin na sa Pakida pero amo ni ang lantaw naton nga ti base ko ining pagbukas sa klase bala kag may ara naman pagsaka ang isa sang 5 nga nagpositive 62 anyos lalaki kag residente sa barangay Tinampaan makabing nga local case ini ang 1-day-old nga bata ini nga babae bagong bunag mula residente man sa barangay Tinampaan nagpositive man amo man ang 1-day-old nga bata nga lalaki nga taga barangay Daga local case man pero asymptomatic man galing kay ti amo na konektado lang sa naga-positive man nga Iloy so amo ni ang ari pagido ang 10 anyos nga residente sa barangay Kaduhaan tag ang 66 anyos nga residente sa barangay Andres Bonifacio. So amo ni ang mga panibag-o nga mga kaso Action Eric kag kulang taon diri sa sining 13 ang nagapanguna diri amo ang duha ka mga barangay Rosalem ug barangay Tinampaan nga may ara tag tatlo ka mga kaso ang barangay Kaduhaan may isa ang barangay Luna may duha ang barangay Zone 6 barangay Andres Bonifacio barangay Cabao ug barangay Carisbio may tag isa-isa kamo na liwat ga pagabaygid si Dr. Maria Victoria Ibanez nga ti adlaw ara sa City Health Office walk-in ginabaton dira pediatric vaccination alin sa 5 to 11 years old ang 12 to 17 years old first dose and second dose na kalabanan Pfizer kag ang 18 years old na ba walk-in man ara man available ang bakuna so muna nga nagapangabay gid sila nga kung pwede magpabakuna na ang mga kadisenyos para maprotektahan kag mapa-booster shots sa. Now ini balang controversial man nga naka-schedule nga payout sa panabuton nga Sabado sang educational assistance naga paibalogid Action Eric diri ang amon nga Department of Social Welfare and Development Syudad sa Cali pinagiman sa kay Ma'am Winona Balagosa kay may pila ka mga dapat ibaluan diri sang mga makabaton sining educational assistance nga paghiwaton sa palabuton nga Sabado Pitsa 27 ang mga estudyante nga makabaton sining educational assistance sa balita nato dito sa Philippine Normal
University ang lugar nga sa rin magapatigayon sa payout. Ari ang pila ka mga ginapanumdom nila ho. Ang mga estudyante lamang nga makabaton o kung nakabaton sang reply o kung text message halin sa DSWD Region 6, amo lamang nga makabaton. Kag ang wala iya makabaton sang text message o kung confirmation, hindi na magkanto sa payout center kay hindi man Japon ini sila ma-interpretar sang DSWD nga taga Region 6 kay wala sang walk-in nga paga-interpretinahon. Ang City Social Welfare and Development sa Cadiz wala man nagabaton sa requirement kag wala sang forma sa kung application form kaya ginaparagtag sila sa mga nagbaton sang text message palihog dala sila sang original nga mga requirement kagay sang certificate of enrollment kag government issued nga ID sang ginikanan sang bata nga minor de edad. Palihog hindi nyo pagdala ang inyo sinimagagmay nga mga kabataan sa pagkadto sa payout center kag ang mga estudyante nga 18 anyos pataas personal nga magkanto kay magdala sa inyo sini nga ID. Amo nang importante katama nga panawagan o kung pagpaibalo sang SWD o kung City Social Welfare Development pinagiman sa hatag sa ilang instruction sang DSWD Region 6 nga mo ang magapatigay sining payout sa panabuton nga Sabado action ereka. So far, tibayo man kay may mga assistants ang mga estudyante. So, muna action na rin kasi madulong nga nga report kaya daw matulutawhay man ang palibot text back man din sa aton si Police Major Jake Barela sang syudad sa Escalante nga normal situation man ang syudad sa Sagay muman, no? Kaya ang syudad sa Cadiz. So, pasalamat kita kabay pa nga mangintayo yun na lang nga wala lang sangkon pa nga mga untoward incident action ereka. Sa gyapon at Tamilta Police Colonel Calixto Mabugat kag si Major Nelson de la Cruz mayong gabigid. Ginagapamati kita aton sa subong man nga gabi action erek. Para sa action at patrol ini sa action Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Gutib bagikan sa Segundo Distrito. Yari man ang balos nga report mga aksyon balita na tipo na aksyon BJ Pasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon BJ Pasible. Line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Sige, ma'am. Okay, dahil na nakido guys, storyanay pa sila sa piyak nga linya ni aksyon an defensor, no? Dahil na aksyon an, liw ko anay da kwan, liw ko anay adjust da sang kwan, no? Sang linya ni aksyon BJ Pasible, kay daw medyo guys, storyanay pa sila sa piyak. Daw, may guro ma-off ni aksyon an, no? Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Wag guro ma-off ni aksyon an ang linya ni aksyon BJ. Lego na check ano action an defensor, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kautod-utod ang linya ni action BJ Pasible. Guro sa linya, guro na. Lego na action an check anay lang yung linya kay daw naga-kwan gid, naga-balik bakwan. Nagbalik-balik ang signal ko sa gautod man permi, no? Balik natin sa action BJ Pasible. Sa isa ring report sa line number 1. Ano na, action BJ, may gabi, please come back.
Mayong gabi aksyon na Eric no kag sa aton sining nga mga kaaksyon nga ti nagalantaw sa aton pinagi-iya sa Facebook Live, and at the same time sa aton sining nga mga kaaksyon nga ti nagamonitor sa aton from sign on to sign off. Aksyon na Eric, follow up ini sa ginreport naton balag kagaina sa udto sa aksyon na BBB no, ang angot ini sa isa iya ka hacking incident nga nagluntad diri sa may Banwa sa Pontevedra tinarikdan nga adlaw no, aksyon na Eric. So sa suno kay Police Captain Hansel Lumandas kay manti na interview ta siya kagaina no, kay nagpadulong kita to sa Pontevedra Municipal Police Station. Suno sa hepe aksyon Eric, family conflict ang ginalantaw bilang nagapangunang motibo sa paglabo, sa pagbuno, patay ni Rex Salme sa iyang man lang kaugalingon nga umagad nga si Eric Galope takna alas 9:45 sang aga kahapon, Agosto 24, 2022 sa may bahin sang Purok Cadena de Amor, Barangay San Isidro, diri iya sa may Banwa sang Pontevedra. Ini ang ginpahayag ni Police Captain Hansel Lumandas, ang hepe sang Pontevedra PNP, sa aton sini nga pag-interview sa iya. Suno pag kay Lumandas, nagpadala sang kwarta ining bata nga babahi sang suspect sa iya, agud nga ibakal sang karabaw. Suno kay Lumandas, ginbakal man sang suspect ang kwarta nga ginpadala sa iya sang sining karabaw ano. Dugang pa ni Lumandas, ginbaligya sang suspect ining karabaw sa diin wala gali nakahibalo ng iya sining nga bata nga amo ang nagpadala sa iya sang kwarta agud ibakal sa nasambit nga sapat aksyon Eric ano. Bangod sini naakig ang bata sang suspect pati na ang ining biktima nga si Eric Galope. Ining biktima nga si Eric Galope bana sang bata sang suspect nga si Rex Salme. So meaning ang ugangan sang biktima ining suspetsado nga naglabo sa iya. Suno sa hepe no, ginpasomon ni Galope si Salme sa barangay. Rason nga naakig man ining si Salme sa kay Galope aksyon na Eric. Suno pa sa hepe magapangatubang sa kaso nga murder ining mga suspect kay manti mag-amay ini sila nga nagpuli sa biktima. Ang amay nga Salme nagkapalagyo samtang ang iya sining bata nga si Bobby Salme amo ang tigayon nga nadakpan sa mga otoridad kag inquest na ining si Bobby kagaina sa kaso nga murder dira iya sa may syudad sang Bacolod. Dugang pa ni Lumandas, ginabulobanta naggalabot sa pulo ka mga pilas ang naagom sang sining biktima tugas ang pagpanglabo sa iya sang sining suspetsado nga si Rex Salme. Kimanti ang papel sa iya sining bata nga si Bobby Salme sa sining krimen sang papauli na inikunta ni ining biktima aksyon Eric no, gikan sa barangay hall, nagkita ay ini sila sang suspect kag didto no may hindi sila paghangpanay kag ginlagas no sang sining suspect ining biktima gamit ang iya sinibinangon, and more or less mga 100 meters ang paglagsanay nila na labot ang nakalabot ining biktima sa ginahamtangan sang bata sang suspect nga si Bobby nga nagapungko sa iya sini tricycle kag didto kag ginhawiran niya ining biktima kag gintiklod padulong sa iya sining amay kag sa no, natumba ining biktima kag didto na natabo ang pagpanglabo aksyon na Eric. Nagagwa man sa investigasyon sa Pontevedra PNP nga isa ka bolo kag isa ka kitchen knife ang gingamit sang suspect sa paglabo patay kay Galope. Nagapadayon sa karon ang hot pursuit operation sa Pontevedra PNP batok sa kay Rex Salme. May panawagan naman si Police Captain Hansel Lumandas sa kay Rex Salme nga voluntaryo na ini nga magsungka sa kapulisan bangod tubtub sa karon at large ining suspect aksyon Eric. Yari ang panawagan ni Police Captain Hansel Lumandas. So kung saan ka man, you better voluntary surrender o kaya kung ayaw mo mag-surrender, antayin mo lang yung warrant of arrest mo, dadating yon at kami mismo maghahanap sa iyo. So much better you voluntary surrender kahit sa mga police stations. Or dito mismo sa ating sa Pontevedra Municipal Police Stations. Para mabigyan naman yung yung justice yung pinaggagawa mo. Nabatian ang hepe sang Pontevedra PNP.
Anyway, aksyon arit ginatamyaw ta lang sang maayo lang no nga paglantaw sa kay Ma'am Jinky Dialagdon dira iya sa may bahin sang Arizona sa may pungsod Amerika. Balita nagikan sa Banwa sang Pontevedra, ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon PJ Apasible. Dali lang kaya sa tunin tagaan Chimpo kag ligwa ang inyong greetings sa ato sa Facebook Live. I-recap ko ng tatlo ka draw results sa STL. Ang first draw kay na 9-26, 9-26. Ang second draw 17-25, 17-25. Ang third draw 2-3, 2-3. Resulta sang Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 16.9 million pesos. Resulta 642 1 42 40 20 25 16. Again 1 42 40 20 25 16. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot prize wala sa nakakuha 37.4 million pesos. Resulta 649 28 4 19, 32, 34, 3. Again, 28, 4, 19, 32, 34, 3. Ayos! Nagabi nila kay Ma'am Gina Gonzaga and family, kay Burley Anuales. Inday Blasada, may gabigid. Kay Kimpoy, kay Ardong, kay Antonio Yulo, kay Antonio Villanueva, Karan sa Binalbagan, ginatamya ka mo ni Barky Trine. Nagabi din na kay Ruben Villanueva, Lydia de la Gracia. Nagamonitor gid sa may Corbada, Flanters, Barangay Cubay, La Carlota City. Alin kay Ana Di Sales. Tita Viving Severino, may gabi. Ginny Sorgon family, kay classmate ko Romero Pagsuberon, may gabi gid. Kay Marley Di Mabildo, may gabi gid. Sa Panokoy, Araman Sinong Jose Marie Novero and family. Kay Unggok Abafoda and family. Sa Villa Lourdes, Barayoga family. Amo man sa pamilya Sinerosa. Kapa urok-urok mo na sila mo. Kamati sa Action Night Patrol program. Kami ako dira si Alin, ang asawa ko nga si Alin Natividad, no? Sa San Esteban Homes, Zone 12-A, Talisay City. Nagapaurok-urok din sa akong anak nga si Airo kag si Hans. Alin kay Papa Romeo Roming Natividad. Kay Ninyo Lisaida and family, may gabigid kay Tita Mins. Dira sa Florenceville sa Division, Barangay Takuling, Barangay Pahanukoy. Sa kay Nong Mario kag manang Linda Verdifrado, may gabigid da. Kay J. Maghamantok da, kay paring kinaro sa guys sa Tokyo, Japan, kay Romulo Mulong Batang, driver ni Kap Bibing Noble niya. Kay ginamos dara sa Barangay Comerisques, Don Salvador Benedicto, mayang gabigid. Edgardo Ligaya Solidad, mayang gabigid. Berlin Wallace, kay Marks Sidenyo, ginatangay lang si Engineer Jigs James Baya, sang Baya Construction, gamonitor gid. Salamat kita. Kay Pato kag Roby de la Luna sa Barangay 30, kay Teresita Hintulaga Gonzales, sang Nabalian, Himamaylan, Boga monitor gid sila ho. Sa kay James Pringgraces, dara sa Montreal, gapa urok-urok kita. Si Tatay Tony Hisolgon, ara man nga monitor man sagli, uli diyang radyo. Mabel Istrobo, may gabi dira si mo kag mayo lang nga pagpaurok-urok ka pamati na ha. Gaaratsada kag naga-arangkada kag iday. Sa kay Edgardo Ligaya Solidad, may gabi dira sa imo ha. Dira nga pagpaurok-urok pamati ha. Marilo Baron sa Binalbagan, Yuni Ferrer Bilaong and family. Dira sa Aning. Paring art ka kumari ko dira Ninit Ilagison. Kay Kaloy Sales dara mandasla. Sa kay John Bernasor and family, ara mandasla.
Ray Miguel Floteldi, may gabiigid. Kay Judy Florentino, ga paurok-urok sa aksyon na Night Patrol program. Kay Prima Maria Malisa Magbanwa, kay Frimo Erbin Magbanwa, Gras Panokoy man. Kay Pac Manuel Machong Pilinggon, sang Pulo Pandan ga monitor gido. Karen Miraflor, check attendance lang sa. Christine Menyes Villalobos, si Scout Ranger sa Minalbaga, nara manoa. Marilo Trabilla Katinoy, may gabigid. Kay Nelly Dadirak, meron si Papaya Edmond Claridad, Tabunan, Bago City, Orok-Orok ito. Salamat kita. Toto Alex Montesar, Simon Lorenza Villarias, tamya lang saway nga si May Balsumo, pa urok-urok kita. Kagawad John Bilonyo may gabigid sang silay. Sa kay Raji Tamaran Haro, nabasa ko rin ka monitor man sahon mo, mamati man sa. Saka ang pamilya Torres sa Baladulid kag Paranaque, kaya tamyaw ka mo ni Alexis Wingwing Torres ang UK. Ka paurok-urok sa aksyon na Night Patrol program. Good night na kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Pa-save tiniling bago yung picture kag bago yung nga picture ni sir. Diba si madaan to picture ni sir. Sige, balik kita. Pagbalik naton, balik ka report na aksyon. Zel Minardo, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitintalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga daon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo na... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Syudad sa Sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Action Radio! Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabalik diri sa Tabalagat, may gabi dira sa pamilya Tabungkay, Sorbito, Magbanwa, Nochepo, Jurada, ang panamyaw kay Inday Lisel, Sorbito, sang Barangay Baliwagan, Banwa sang San Enrique. Wow. Gapa urok-urok pa sinday Lisel Sombito. Parami na sila. Balikat nga ito sila nga Patrol 2, crosswind ito sila nga Patrol 2 or Patrol 1, Grabado Patrol. Balikat si Action Zel Minardo sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Zel, sa balik report, please come back. Action, Eric, yung pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Pollers na wala isang may na-record na insidente sa Western Visayas ng Police Regional Office kung balin nila nag-abri ang face-to-face classes. Isunod kay Soles, na sa Gamil Cristiantos na police personnel ang din-deploy sa Bugos ng Western Visayas. Ang din-deploy nga kapulisan, ang din-designar sa Police Assistance Desk na gin-establish ng mga facilities ang istilahan, mobile personnel agad magpatrol, intelligence personnel kag road marshal para mag-secure sa trapiko. Nagpahanumduman si Solis sa mga ginikanan nga bangod at padayon na ang klase kung nag-travel na ang mga kabataan halin sa balay pakato sa eskwelahan. Dapat i-brief ang mga kabataan sa insakto kag ipadumdum ang mga do's and don'ts kung yara sila sa eskwelahan sa dalan sa salakyan sa giban pa nga pampubliko nga lugar. Agad masigurado nga protektado kag mapalayo sa hindi maayo nga insidente ang mga kabataan. Ang ini nga balita kinadulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Ini ang dekalidad na tinlo kag scientifically formulated na fighting vitamin D3 na may ara sa therapeutic effect of claim-based sa registration sa Philippine FDA. Ang Life Extension may ara sa quality medical check-up sa Life Extension Medical Clinic, GA7 Building, Lacson Street, kalin Lunes to Biyernes, alas 9 to alas 3 lang hapon. Balita gikan sa patrol, ini si Action Vil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Market Patrol 1, may gabi dira kay Noel Amar, kaporok-orok pastuto Noel Amar. Mr. Mrs. John Bernasor and family, good evening. Kay Lizel kag Noel Sorbito, dira sa Barangay Baliwagan, San Enrique again, may gabi kita. Kay Teresa Linaha Kayaw, ara pa sa kaporok-orok pa wa. Sa mga taga-Purok Tultugan, Barangay Mandalagan, ginatamiyaw kamo ni Levi Nicavera sa Iloilo City. Sa mga Nicavera family. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano na Action Night Patrol Program Webes Edition. Magkatakopi ni Temporario, balik ini buwas Biyernes. Atong sinima patrol Unit Reporters in Action Palagad karong gabi. Action BJ Pasible, Action Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Zel Minardo, back to back sa to kapiloto Action Niño Bugina. News Center, Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elry Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer
Bernie Villacanas ang Batang Suay. Sa ngalan sa mga station manager no na Magbanwa Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan, ang inyong lagad ng Kurmanak Share at Patrol Program sa aton sinipang panglagad. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagkasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at is pagtulog magpangamuyo. Sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang milog a kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio!